Ining DGCast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapangunang balita sa Negros Island Region ng amon igadulong sa inyo. Kagyari na ang top stories of the day, Marso 26. 20 ka mga estudyante gindala sa City Health matapos makakaon sang expired nga tsokolate. PNP Regional Office Negros Island Region iga-activate na sa buwas. Lalaki nga nagpanaya kag nagpalupok sang pusil sa Talisay, nadakpa na sa Guimaras. Dry season, opisyal na nga nagsugod. Kag sa good vibes, Barangay Singkang Airport, ginpierdeng mansilingan sa championship sang Greg Gasataya Basketball League 2025. Initanan sa DGCast Negros 10. Sa number 10, isa ka low pressure area sa Mindanao, magadalas ang ulan sa Visayas kag Mindanao. Isa pagid kay LPA may himo nga mag-develop. Ang low pressure area nga as of 2 p.m. yara sa 315 km east ng Tagum City ang ginapaabot nga hindi mag-develop sa isa ka bagyo sa masunod nga 24 oras. Pero ang bagyo magadalas ang mabunok nga ulan sa Eastern Visayas sini nga hapon. Sa Siquijor kag Central Visayas maeksperiensyahan man ang lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob. Ginapaabot man nga pati sa mga kaipig nga mga rehiyon sa Visayas, magadalas ang pag-ulan ang LPA. Sa Banason nga simana may mahimo pagid nga mag-develop nga LPA sa southeast portion sang PAR, kag may manubuan man nga tsansa nga mangin isa ini ka bagyo. Sa number 9, kiosko sa plaza ang pagapangayuan sang resolusyon ni Mayor Albi Benitez para maka-operate sang ang kiosko sang deaf community sa plaza. Hasta karon wala pa makasugod operate ang natukod nga kiosko sang katapos sang deaf community sa Bacolod Public Plaza. Ginsiling ni Mayor Albi Benitez nga naghinyo na siya sa katapos ang Sangguniang Panlunsod para sa isyuan sang isa ka resolusyon nga sarang maghatag pahanugot sa pag-operate sang kiosko nga natukod sa waiting shed sang plaza sang nagligad pa nga tuig. Ang katapos ang Bacolod Integrated Deaf Association ang nag-ayo sa Bacolod LGU, pinaagi sa Sectoral Affairs Office nga makapahamtang sang kiosko sa sulod sang public plaza nga sarang nilatipunan kag maggamit sa ilang palangabuyan. Nalakip sa plano sang alkalde nga temporaryo anay nga maka-operate ang kiosko samtang ginasuguran ang rehabilitation project sa Bacolod Public Plaza. And in fact, if may bagyo gid, then maybe we have to change our plans. Like so, reschedule sang opening. But so far sa last kong the 30% chance of rain lang ang aton Friday. So which means basi man gid. Sa number 8, lalaki nga nagpanaya kag nagpalupok sang armas sa Talisay City sa nangin viral nga video nadakpan sa Guimaras. Nadakpan na si Jose Alontaga, ang lalaki sa viral video na nagpanaya kag nagpalupok sang pusil sa mga pumuluyo sa Hacienda San Antonio 2 sa Barangay Dos Hermanas sa Talisay City sang bulan sang Enero. Suno kay Police Major Russell Jim Ocson, ang Deputy Chief of Police sang Talisay City PNP, ginpangunahan ni Police Lieutenant Colonel Salvador Trono Jr., ang Chief of Police ng Talisay City PNP, ang pagserbe sang warrant of arrest kay Alontaga kag naaresto siya sa Barangay Tamila, Banwa sang Buena Vista sa probinsya sang Guimaras kay inasang aga. Si Alontaga ang nagapakatubang sang kaso may angot sa gun ban violation kag grave threat kag may 159,000 pesos nga piyansa para sa iya nga temporaryo nga kahilwayan. Nangin viral sa social media ang video ni Alontaga matapos nga iya tayaan kay ginpalukpan sang pusil ang mga pumuluyo sa lugar gamit ang isa ka caliber 45 pistol sa tunga sa natabo nga kinagamo bangod sang away sa duta. Sa number 7, isa ka payag ang ginarado sang truck, isang patay, driver nagpalagyo. Napatay ang manugbaligya sang prutas matapos ginarado sang truck nga may karga nga baboy ang iya sinipayag nga ginabaligyan sa National Highway sa Barangay Tigib, Ayungon, Negros Oriental kahapon.
ang napatay ang isa ka 63 anyos nga lalaki. Sa pagliko sang trucks, iya nga nabungguan ang baligyaan gani nawasak ini. Nalabot pating manog baligya nga nagangkon sa mga pila sa lawas kag ginhingagaw padala sa Bindoy District Hospital pero gindeklarar nga dead on arrival. Ang driver ang giliyon nga nagpalagyo matapos ang insidente kag padayon nga ginapangita sang kapulisan. Sa number 6, tig-ilinit ang nagsugod na. Sunod sa pag-asa ang northeast monsoon o kunang ginatawag nga amihan. Ang opisyal na nga nagtapo sa halos kalabanan nga parte sang pungsod. Gani ining panugod sang dry season. Mas mangin may init nga panahon ang ginapaabot sa masunod nga mga inadlaw sunod sa pag-asa, pero may occasional naman nga thunderstorms nga sarang gihapon matabo. Ang extreme northern Luzon ang sarang sigihapon maka-eksperyensya sang occasional northeasterly winds. Ang publikong ginabisuan nga magpatuman sang precautionary measure agud tumalikawan ang heat stress. Labing ginabiso ang pag-inom sang madamo nga tubig. Sa number 5, mga barangay sa Bacolod ginihinyo sang City Health Office nga usisaon ang mga water sources pareho sang bubon kag mga bomba agud mapaiway ang balatian sa tig-ilinit. Nagapatuman karon sang sanitary inspection ng katapos ang City Health Office Environmental Sanitation Division kada tuig dungan sa annual business application sa mga negosyo sa syudad. Pero hindi lang ang mga water refilling station ang masamig na kadtuan sa inspection team. Ginsiling ni Environmental Sanitation Division Head Dr. Grace Tan nga ginarecommend man nila sa mga barangay ang pag-usisa sa mga water sources kasubong sa mga bubon kag bomba agud nga mapasiguro nga safe ini nga magamit sa mga pumuluyo. Hindi malipod nga kunting ilinit nagaluntad ang posible balatian kasubong sang cholera kag typhoid. Dungan sa pagpasiguro sang kalidad sang tubig, nagapahanumdom ang pamunuan sang City Health Office sa publiko nga mangin maid-id man sa pagbakal sa mga pagkaon kag usisaon pating expiry date. Sa tion sang tig-ilinit, posible magluntad ang kaso sang food poisoning tugas ang contaminated nga pagkaon o kon mga ilimnon. So we recently gave naman ng request man sa aton mga barangays for them to account sa ilang mga water sources, and then probably kung makita nga contaminated gid na siya, we can disinfect ang ilang sources. Pero it's part of that. Kaya gina-monitor and update na siya every now and then. Especially Sa number 4, Mayor Albi Benitez ginatuna ng posible pagpaisol sang opening salvo tungod sa gina-forecast sang pag-asa nga maulanon sa pagsugod sang local campaign period. May nasiplatan nga low pressure area ang pag-asa sa east sang southern-eastern Mindanao sang Martes nga sarang magtugas ang pag-ulan sa madason nga inadlaw hasta na sa weekend. Gani ginatuna ni Mayor Albi Benitez nga kung may dako nga posibilidad sang pag-ulan sa pagsugod sang local campaign period, mahimo nga ipaisol nila ang natalana nga grand opening salvo sang Asenso Bacolod sa Marso 28. Ginapaabot sang alkalde ang linibo nga mga supporters nga magadagsa sa Paglaom Sports Complex. Hindi pa mapatod kung sino ang magabisita kag magaupod sa rally. Pero sa naandan, may mga performers nga imbitado para maghatag sang kalingawan sa pagtililipon. Samtang nagapahanumdom ang alkalde sa mga supporters nga dapat mangibabaw ang kalinong sa tion sa kampanya hasta na nga matapos ang election period. And in fact, if may bagyo gid, then maybe we have to change our plans. like so, reschedule sang opening. Yes, but so far sa last kong the 30% chance of rain lang ang atin Friday. So which means basi pwede pa. Sa number 3, Department of Education ay nagapahanumdum nga dapat ang mga graduation kag moving up ceremonies ang mangin simple pero mangin makahulugan. Karon nga election season na ginapahanumduman sa mga empleyado sang DepEd teaching kag non-teaching likawan ang electioneering kag partisan politics. Sunod kay Ian Arnold Arnaiz, ang spokesperson sang DepEd Negros Occidental Division, April 14 kag 15 naka-schedule
ang graduation kag moving up exercises. Pagkatapos sini, opisyal na nga nagtakop ang school year 2024-2025. Ginapatuman sang DepEd ang no collection policy. Wala na sang gastuan pa ang mga ginikanan may kaangtanan sa sining nga ceremonies bangod nasakop na ini sa maintenance and other operating expenses. Ginsiling man ni Arnaiz nga ginahaylo ang pag-agda sang yadtong makahatag sa inspirasyon sa mga estudyante bilang speakers kag likawan ang pag-agda sa mga nagapapili sa sining nga eleksyon. Kung hindi malikawan ang mga incumbent officials nga magtambong limitahan naman lamang ang ilang speaking engagement o kung magtutok dapat sila sa tema. Ang division, kag ang mismo ang department, nag-insist lang nga doon ng mga imbitaron sa during the graduation kag mga recognition rites, ang mga maka-inspire sa aton ng mga moving up ng mga learners, mga graduates, rather than ng mga political figures na mga panyaman lang sa mga parents na mag-attend. So, we have to stick to that. Sa number 2, PNP Regional Office Negros Island Region ang activate na sugod sa buwas. Ginpahayag ni PNP Region 6 Director Brigadier General Jack Wangking nga sa buwas, Marso 27, iga-activate na sang Philippine National Police ang Police Regional Office Negros Island Region. Si DILG Secretary Junvic Rimulya ang ginapaabot nga mangin dinapit nga bisita sa programa sa Acacia Hotel sa Bacolod. Suno kay Wangki ang mismo man nga mga pulis nga naka-assign sa Bacolod kag Negros Occidental, amo ang mangin pulis sa idalom sang NIR-PNP kag hindi na kinahanglan sang augmentation. Ang tratapan sang PNP-NIR lang ang itukod. Pangitaan sang staff, kagasob press time, wala pa sang may ginhatag nga ngalan para mangin PNP-NIR Regional Director. Natala na nga iganunsyo kung sino ang magapamuno sang NIR-PNP. May schedule kita sa 27 ang activation and ang Israel din nato ng support speaker nato. That will be on 27 March 3 o'clock. Okay. Yung nandito na yung mga pulis ng Negros sa Bacolod, sila na rin yun. Okay. So, what about the Regional Mobile Force Battalion? Yun din, yung nandito, sila na rin yun. Sila na rin yun, sir. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw, 21 ka mga estudyante ang gindala kaina sang aga sa City Health Office sang Talisay matapos nga nasakitan sang tiyan kag nagpalanuka. Ginsiling ni Ian Arnold Arnaiz, ang spokesperson sang DepEd Negros Occidental, ang insidente natabo mga alas 8 sang aga. Kag giliyon nga gindala sa Talisay City Health Office ang mga kabataan na gudto nga madapatan sang giliyon nga medical attention. 2 sa 21 ka mga estudyante ang yara sa grade 3, 4 sa grade 4, kag 15 sa grade 5. Sa inisyal nga pagpangusisa, ang mga kabataan ang nagkaon sang expired nga tsokolate. Suno kay Dr. Joey Villarosa, ang Division Medical Officer nga nagpadulong mismo sa Bubog Elementary School kung sa diin natabo ang insidente, nakabutang sa nabilin nga wala mabuksan nga mga tsokolate nga September 17, 2024 ang expiry. Isa ka estudyante man ang nagdala sa amo nga mga tsokolate sa eskwelahan. Pero as of press time, hindi niya mapatuod kung bala ini ang ginbaligya sa estudyante o kung ginhatag sa iban nga estudyante. Ining isa ka isolated case suno kay Dr. Villarosa. Samtang sa pagsulundan sang DepEd ang pagbaligya sang pagkaon sa eskwelahan ang ginatugutan paagi sa kantin. Gani kung ginbaligya ginman ang tsokolate, hindi ini sanctioned sang eskwelahan o kon sang DepEd. Samtang ginsiling naman ni Arnaiz nga ginpapauli na ang 21 ka mga estudyante kag sila ang ginhataga na sang reseta. Hindi pa kami sure kung ginbaligya gid man sang bata ang pero most definitely gindala sang bata sa sulod sang iya nga bag or gindala iya bitbit sa iya person nagsulod siya sa iya classroom kag either nga ginpanghatag ya ma'am o kung ginbaligya ya nag-acute abdominal pain kag nausea vomiting ginpangdala sila ma'am sa City Health Office.
Kag sa good vibes, Barangay Singkang Airport, kampiyon matapos nga ginlutos ang Barangay Mansilingan sa Game 3 Finals Championship sa Greg Gasataya Basketball League 2025. Yari ang report. Naging mainit ang hinampang sa tungasang Barangay Singkang Airport kag Barangay Mansilingan sa Game 3 sang ila Do or Die Finals Championship sa Greg Gasataya Basketball League Division 1 sa USLS Coliseum Martes ang gabi. Badiles will kick it out to Aje. Aje attacks and Aje will score. Temprano nga nakaabanse sa opensang Singkang sa first half, 52-29 kontra sa Barangay Mansilingan. And that basket will count for John Lloyd Martinez. Nagtinguha nga makabawi ang Mansilingan, pero tungod sa mas hugot nga depensa kag opensa sa Singkang, nakuha nila ang kadalagan kag ikatatlo nila nga kampyonato sa liga. Nangin Finals MVP si Carl Magbanwa. Season MVP naman si JC Sam Aji nga lunsay taga Barangay Singkang. Ang liga nga ginadagsa sa mga sports fans kada tuig ang ginapatigay ni Congressman Greg Gasataya sa tuyo nga madiskubreng mga local athletes nga may potensyal nga maghampang sa national kag international league kag competition. Next season sang aton sining nga liga wherein we'll have the 12 under, the 18 under, the open as well as the 40 up nga ginsugura namon sa nagligad nga mga tinuig. People of Bacolod, salamat kid! Samtang nauna naman nga nagkampiyon ang Barangay Bata sa ilagin luto sa Barangay Tangub sa separado nga Finals Championship sa Division 2. Nangin Finals MVP si Austin Loreño sang Bata kag season MVP naman si Ricky Despi sang Tangub. Kag antes kita magtakop, basa kita no sa mga shoutouts kag sa mga comments sang aton nga mga live viewers diriya sa DJ Cast Negros. Kay RH Tata, mayong hapon ma'am. Sugar Chu, mayong hapon. Jubeya Janala, kay Romy Hesem, kay Sir Benji Burla, sumuman kay John Randolph Rubin, kay Romel Galio, Lindol Sunyo, kag Maricon Valladores sang Fairview, Quezon City. Kag mayong hapon man kay Rocky Cordero sang Arcords. Kag congratulations sa Barangay Singkang Airport. Kag amuyad tong top stories of the day, tubtubas. Ako si Nico Delfin.